Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Massive spraying sa insecticide sa mga katubuan nga apektado sang fall armyworms ginpatigayon. Inagud manikawa na paglaptas ang peste sa iban pagid nga mga panano. Sunod sa kay 5th District Congressman Dino Yulo, upod ang mga pribado nga kumpanya, Office of the Provincial Agriculturist kag Sugar Regulatory Administration, ginpatuman ang massive spraying sa katubuan sa iling-iling sa Kabadyangan sa Himamaylan City, agud nga hindi na maglapta pa ang fall armyworm sa iban nga mga talamnan. Nagalao man sila nga tigayon pa makarecover ang mga tubo nga naapektuhan. Sa report sang OPA, 3.2 hectares sa maisan kag 83.2 hectares sa katubuan ang ginatake sang peste. May 42 tanan ka mga hektaryas sang talamnan ang ginreport may fall armyworm infestation sa Isabela kag Binalbagan sunod sa OPA. Ginsiling naman ni Congressman Yulo nga parayon pa ang pag-abot sang report sa ila sa pagpang-atake man sang peste gikan sa iban nga mga barangay sang Himamaylan. Maiga-verify man sila nga report nga pagpang-atake sang peste sa maisan sa Quintinaremo sa Moises Padilla. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, nagligad pa sila nga semana nakabaton sang report kag nagmando na siya sang pagpatuman sang gilayon nga treatment para diri. It has been monitored even last week pa, and then my instructions to our agriculture office is to treat it as soon as possible.